Sa number 9, 42 ka mga vendors sa North Capitol Road nakakuha sang special permit. Sumugod sini nga adlaw naging legal na ang pagbaligya sang 42 ka mga ambulant vendors sa North Capitol Road sagwa sang Capitol Lagoon matapos nga tigayo na nila nga nakuha ang special permit nga gin-issue sa ila sang syudad sa Bacolod. Sini nga Lunes sang aga nagsapol si Bacolod City Mayor Greg Gasataya sa mga vendors agud masolusyonan ang ila mga concern sa ila pagbaligya sa nasambit nga lugar. Isa sa mga gintalakay ang pagbutang sa syudad sang dugang ang mga suga sa North Capitol Road kag ang pagpatuman sang weekly nga flushing sa ginapwestuhan sang mga vendors. Ginsiling ni Mayor Greg Gasataya nga ini pa lang ang pinakaunang ation nga nahatagan sang permit ang mga vendors sa among nga lugar. Plano man sa syudad nga i-regulate man ang mga vendors nga nasakpan sang vending ordinance kaangay sang Lasal Avenue, Gonzaga Street, Gatoslao Street, Bonifacio Street, kag Ballestero Street. Sara nga ma-renew sa mga vendors ang ila special permit kada duha ka bulan. Sandig man sa permit, may permanente na nga pwesto nga gin-assign ng syudad sa tagsa ka mga vendors. Muna mo may scoping, then identify man kung diin ang nila areas kung ginabaligyan. Kasi we have to understand nga may commerce no? May kitungod nga may ara sang call center, dalang area, so may mga nagkakadto. And then may ibang kita nga mga kauturan ang nakadto dira kung gabi magkaon makali. So pinaka-importante lang sa niya nga plus tarta sila bala nga regulated ang ilang operations.